Nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM.
Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Ini sa gihapon ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sa Miyerkules, petsa 10 sa kita karon sa bulan sa Nobyembre 2021. Kamusta aton si mga pinalangga nga matag sa aton si Masuki sa mga nakatune na sa aton sininaгаsigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo si Tagsag Kamaradyo, no? 630 kHz sa malabutan sa aton si Pagwaragwag. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinagi sa aton siningan live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa tanan dira karon nga nagapamati na sa aton sininga 630 kHz, 630 sa malabutan sa ang inyo sininga sa aton sininga pagwaragwag. Hello, hello, hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, gina-enjoy kita, pinagi sa aton sininga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. By the way, sa mga nakatune na dila karon, no, sa aton sininagasingabong nga frequency, ang 630 kHz. Sa hindi malabutan sa gihapon ha, sa nasiling na naton, pwede ka mo log on sa aton sa official website, ang www.bomboradio.com. Kag sa pagbukas sa aton si palatuntunan mga kabombo, ari anay ang aton sini nga pambukas man nga ambahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag plamati sa aton si Masuki, ang ambahanon nga produkto sa Bombo Music Festival 2019. Second runner-up ini mga kabombo, gin-compose ni Regine Talk kag gin-interpret ni Aini Bell Dano, Leslie Marasigan kag Regine Talk. Ari mga kabombo aton si pambukas nga ambahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag plamati sa aton si Masuki. Mahal ka ng mahal ko. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong pinagkikita. Sinta, Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang ulan. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala
ng luha. Saya, swerte mo, ang swerte-swerte mo. Mahal ka ng mahal ko. Sana'y mapabigyan ng isa pang pagkakataon. Isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Hinggil ng panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin mga salitang binitawan mo sa'kin, sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha. Saya, swerte mo, ang swerte-swerte mo. Mahal ka ng mahal ko. Bakit ba manap ng iba? Ibigay ko naman lahat sa'yo. Ano bang meron siya na wala ako? Bakit ba iniwan mag-isa? Nagdurugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na akong tanga. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha. Saya, swerte mo, ang swerte-swerte mo. Mahal ka ng mahal ko. Mahal ka ng mahal ko. Sa'yo bagong minamahal. Philippine Standard Time, impunto las 2 na ang takna sa hapon. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa liwatin ng inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Miyerkules mga kabombo, no? Sa aton sining mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga, mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa mga nakatune na dira sa aton sininagasigabong frequency, ang 630 kHz, 630, no? Sa lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo. Sa ini malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita, pinagi sa aton sininga live audio streaming, pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com. Kag subuman sa aton siniyang local website. Ang aton sin local website, www.bomboradio.com/bacolod. Sa mga naga-enjoy na dira karon ho, sa aton sining mga kasimanwa, mga Bacoleños kang Negrense, mga kabombo, no? Pwede ka mo iya kadiretso na lang sa aton sin local website. Ang aton sin local website again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com/bacolod. Kag syempre pa mga kabombo sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa mga naga-enjoy naman dila karon sa aton siniyang crystal clear nga live audio streaming, no? Pinaagi lamang sa pag-download sa aton si Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka cellphone, why not, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati
sa aton si Masuki, sa aton si cellphone kinanglan well-equipped ang aton sini nga cellphone kay ti hindi naman niya luxury ang cellphone. Mo chilingon kinahanglan no na gid nato needed nga may ara kita sang cellphone para hapos ang aton siniiya nga flow of communication, no? Especially sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga miyembro sang pamilya para nga anytime of the day ang aton siniiya nga mga members of the family, no? May connection kita mga kabombo. So kinanglan well-equipped ang aton siniiyang cellphone pinaagi sa pag-download sang inyo siniiyang o kun aton si Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka cellphone, no? Kinanglan ara na dira ang aton si crystal clear nga live audio streaming. Sa mga wala pa dira naka-download, download na ha, pero sa naka-download na nag-enjoy sa aton si crystal clear mga kabombo, pwede good afternoon, pero sa mga wala pa naka-download, download na kamo, no? Sa aton si Bombo mobile app. Siyempre pa, hello and kaway-kaway sa aton siniiyang nga mga pinalangga, nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa aton siniiyang nga mga kabombo, nga ara dira karon ay ho, nagalantaw sa aton siniiyang nga Facebook Live. Mayng hapon lang gid sa aton siniiyang nga mga watchers sa Facebook Live, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini nga mga suki. Pila na lang kaadlaw kag Pasko naman, no? Grabe mga kabombo, kadasig lang gid sang panahon, no? How many days to go before Christmas, no? Mga sulosobra na 40 na lang kaadlaw mga kabombo, kag magakilitanay naman kita sa aton siniihatag sa kamapuloyan together with our dearest families and friends. Ang aton sini nga mga pinalangga nga matag ploti ang aton si Masuki daw ka klaro, no? Daw ka bright kasanag sa aton sini nga future bangod man sang pila ka mga maayo nga nagakahanabo karon sa aton sini iya nga dalagan sa aton sini iya nga pag bantay, no? Sa mga hitabo sa atong palibot, labi na gid sa aton sini iya nga pagbantay sa mga nagaano dira binalatian sang COVID-19 daw nagadubo-nubo na mga kabombo, no? Ang aton siniyang mga kaso. That is why nga we keep on praying mga kabombo agud nga ang aton siniyang nga kaso maganubo na gid kag sunod pagani sa nabatian naton sa aton sinipila ka mga aton sining mga government officials, no? Nga maybe, no, kabay pa nga magtayuyon ng aton siniiya nga kaso maganubo kag mahalog-halog na ang aton siniiya nga quarantine o aton siya community quarantine mga kabombo, ang aton sin status agud nga makalagaw-lagaw man kita at the same time, pero hindi lang magpinagusto ha, importante da nga maka-inupdanay kita nga bugos nga pamilya ngati samtang gina-observe man naton ang aton sini nga nga health protocols mga kabombo, no? Ang aton sini nga pag-andam sa gihapon sa aton sini iya nga kaugalingon, no? Ang aton sini nga panghugas sang kamot, don't forget ha, ang aton si pagpanghugas sang kamot kinanglan bisan daw ka okay ng aton sini iya nga sitwasyon padayon sa gihapon nga amligan nato na aton siniga kaugalingon, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag panamati sa aton si Masuki, no? Sa aton siniiya nga madgalantaw nan sa Facebook Live naton ara naman sila, no? Good afternoon lang gid dira mga kabombo, ara na kamo dira. Sige. Sa aton siniya nga mga pinalangga nga matag panamati sa aton si Masuki, by the way, ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon nagapakilala lamang sa kay Efren, no? Si Efren is 39 years old sang Bacolod City, no? Aton ina nga pagabasahon niya sini nga kasaysayan dugay-dugay. Kung kamo mayara man dira sa mga true to life stories, pwede nyo gid, no, ipaambit, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Magabuya akwanan sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Magabalik kita sa aton sining mga kasaysayan kag pila pagid ka mga
kahapon lamang Today in History naton kabayan sa aton siniya nga programa ang segment sa mga nagkalanabo sadto matudtod nga kahapon lamang sa aton si Pungsod Pilipinas kag kumedalalag ko sa bugos nga kalibutan. Pagkatapos ginamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM, Sunday program with you.
perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2, mga kabombo. Pabalik na kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kag by the way, sa aton sining mga naganantaw dira karon sa aton si Facebook Live, no? Ara na sila sanday JVL Lontayaw. Good afternoon sa imo JVL Lontayaw. Best Jazz, good PM. Ari na ako diri kapamati sa Bombo Radio number 1. Thank you so much, Mr. Anniversary Follower JVL Lontayaw. Kag subuman sa kay Janice Laos. Good afternoon sa imo Janice Laos. Another anniversary follower sang aton siniya nga programa kag sang Bombo Radio. Si Benji R. Benedicto pakitamyaw sang pamilya Comes Jazz ang rabotaso sa may payaw Binalbagan. No ka sa Celine Homes Fortune Town. Good afternoon. Sa imo dira Benji, good afternoon lagi, no? Kag sa kay Wella Familiar, good afternoon sa imo Wella. Kag sa ibang paginaton nga nagalantaw dira karon sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang via Facebook Live, no? By the way, antes kita magsugod kag magbasa na sang True to Life story sa aton singa letter sender nga nagapakilala lamang sa kay Efren. Si Efren is 39 years old sang Bacolod City. Ari anay nga aton siniya nga kabahin sang aton sini nga nagliligad, no? Sa aton sini kahapon lamang. Today in history. Let's go this time sa aton siniya nga Philippine history sa mga bagong henerasyon, sa mga Generation Y, aka Millennials, sa aton sini nga mga pamatanon kinahanglan na naibaluan nyo ni, no? Ang pila ka mga maragtas sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Let's go sa aton sini nga Philippine history diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Today in history. Sa kangay nga petsa subong nga adlaw nakaibalubala kamo, no, sa tong Nobyembre 10 sa tong tuig 1953.
mga kung isipon ta mga 68 ka tuig na ang nakaligad. No, that was November 10 of 1953 sang si Ramon Del Fierro Magsaysay ang nailiher bila ika-pito nga presidente sa aton si Pungsod Pilipinas matapos nga iya napiyerde ang re-electionist sadto kasi Presidente Elpidio Quirino, no, sang ginhiwat ang presidential election sa tong November 10 of 1953. That day itself, mga kabomboya, may gina-proclaim na dahil kung sino nagdaog, kagamo ini siya si President Ramon Del Fierro Magsaysay. That was November 10 of 1953, 68 years ago, no? So, si Ramon Magsaysay, mga kabombo sa aton dira nga mga bagong henerasyon, no? Amo ini siya nagserbisyo sa mga pumuluyo sa sulod gid sang 4 ka tuig, no? 4 years humalin sa itong 1953. Tubtob 1957. So, supposedly, hindi pa ni natapos sa iya siniyang termino ni President Magsaysay. Ugaling, siyam kabulan antes matapos iya sining termino, mga kabombo, sa mga nakahingabot sinino sa aton siniya nga mga katigulangan nga nakahingabot sa iya sining presidency. Nagtaliwan ini siya, no? Si Ramon Magsaysay nagtaliwan sa isa ka plane crash, no? Nagtibusok ay sinigin sakyan nga eroplano sadtong March 17 of 1957. 9 months before sa iya sinikuntani nga maga-end ang iya sining nga termino, no? That was March 17, 1957, na-crash ang iya sinigin sakyan nga eroplano sa Mount Manunggal, no? Dito sa may barangay Magsaysay sa Banwa sang Balamban sa probinsya sang Cebu. So nangin famous ining si Magsaysay sa hayo nga si The Guy, mga kabombo, no? Kung sa mga nakahingabot bala, no? Kahibalugid kami, no, sa aton si mga katigulangan, nakahibalugid kami ang kilalang kilala si former President Ramon Magsaysay sa hayo nga si The Guy o kon si My Guy. Sadto sa iya sini nga campaign slogan, mga kabombo, nga Magsaysay is my guy. Bangod sa iya si campaign slogan, kag campaign jingle nga Mambo Magsaysay. Tubtub nga nagdaog siya, kag iya sini administrasyon, nangin malapit sa masa. Bangod sa iya man nga panahon, nga unang ginbuksan ang Malacañang para nga makakadto, makabisita, kag makasulod sa palasyo ang mga pumuluyong Pilipinhon. So sometime nagali ni President Ramon Magsaysay sang pwede na nga makalantaw, makasulod, makabisita ang mga pumuluyong Pilipinhon sa palasyo sang Malacañang, no, sa Malacañang Palace, mga kabombo. Sang time na to ni President Magsaysay, no, sang amuto nga panahon ang iya siniya nga Vice Presidente sadto nga si Carlos Polistico Garcia amo nagbulos sa iya sining pwesto matapos nga nagtaliwan ini sa huben nga edad nga 49 anyos, no? Kadamo gid sadto ang mga naghilibi, mga kabombo, bangod kay ti grabe gid ang pagpalangga sang masa sa kay Presidente Ramon Magsaysay sa amuto nga panahon, no? Si President Ramon Magsaysay, mga kabombo, nabunag sa tong August 31, 1907 sa Iba, Zambales, no? Ang iya sining amay amo si Ezekiel de los Santos Magsaysay nga isa ka blacksmith. Kung magambal kita blacksmith, isa ini siya ka panday, no? Kagaya iloy amo si Perfecta Kimson Del Fierro nga isa man ka Chinese mestiza nga school teacher, no? Isa ka maestra ang iloy ni the late President Ramon Magsaysay. Si Ramon Magsaysay, mga kabombo, ang nakatapos sang kurso nga commerce, no, sa Jose Rizal College nga amo na karon ang Jose Rizal University. Si President Magsaysay nga isa man ka soldado, no, nangin soldado ni siya sa ikaduhang inaway pangkalibutanon, World War II,
kag automotive mechanic, no? Ini siya nakapangasawa sang ukon sa kay Luz Banzon Magsaysay nga taga Balanga, Bataan. Kag nakaangkon sila sa tatlo ka mga kabataan nga amo sanday Teresita, Milagros kag Ramon. Ining si Ramon ukon si June Magsaysay Jr. nga amo man ang aton sini anay kongresista kag anay senador man sa aton sini nga pungsod, no? So tatlo lang ilan sini mga kabataan nanday Luz Banzon Magsaysay nga amo man ang nagserbe bila ikapito nga First Lady of the Republic of the Philippines, no? Si Buloan nga ningin kaalyado sadto sa politika. May ara kita sang gamay nga side story sa angot sa kay Ramon Magsaysay, no? Nga naangot ang aton sini probinsya sa Negros Occidental. Kay sadto mga kabombo, nangin kaalyado sa politika na Magsaysay, amo sadtong famous nga local guerrilla fighter batok sa mga Hapones, no? Nakilala niyo, nadumduman ninyo, I'm sure sa mga taga-Banwas sang Moises Padilla, inyo gid iniya nga forefather, inyo gid iniya local hero, no? Ang number one nga political ally sadto ni Ramon Magsaysay amo ining si Moises Padilla, no? Sang Banwa, sang sadto Magalyon nga sang ulihi amo na karon ang Moises Padilla diri sa probinsya sa Negros Occidental, no? Sa karon amo na ni ang Moises Padilla pro sadto Magalyon kag si Moises Padilla ngalan gid niya sa matudtod nga tawo. Isa ini siya ka local guerrilla fighter sa amo nga lugar kag nangin number one nga political ally ni President Ramon Magsaysay, mga kabombo, no? Sa marumduman nga antes pa man nagtaliwan si Presidente Magsaysay sa tung March 17, 1957, Marso 16 pa lang sa inisya ang naghalin sa Manila padulong sa Cebu City. Agud nga mangin guest speaker sa tatlo ka mga eskwelahan, no? Pagkagabi na ukon alauna ang takna sang kagahon sang Marso 17, nagsakay si President Magsaysay sa presidential plane, no, nga giningadlan Mount Pinatubo nga isa ka C-47 nga military transport aircraft agud nga magpauli na kag magbalik na kuntani didto sa Manila. Apang sang pagkaagahon, no, samtang nag-travel early morning sang March 17, naglanog na ang balita nga na-missing ang eroplano nga ginasakyan sadto sa aton siniya nga presidente. And by the late afternoon, newspapers had reported the airplane had crashed on Mount Manunggal in Cebu. Kag ang 25 nga mga nagkalamatay, sa 25 tanan nga mga nakasakay sa among eroplano, no, or 24 nga mga nagkalamatay sa 25 tanan ka mga nakasakay sa among eroplano, kalakip na diri si Presidente Magsaysay. Unfortunately, sa 25 passengers sa among nga aircraft, 24 ang nagkalamatay, kagkalakip na diri ang aton sini nga anay presidente nga si Ramon Magsaysay, no? Ang nag-iisahan nun sadto nga survivor amo si Nestor Mata, no, nga isa ka journalista, isa ka Filipino journalist, kag may araman din siya sang kaugalingon nga kasaysayan, no? Sadtong natabo ang pagtibusok sa ila sini ginasakyan nga eroplano together with the President Ramon Magsaysay, mga kabombo. Ining si Nestor Mata nga isa ka journalista. Bangod sini mga kabombo, ang Vice Presidente sadto ni Magsaysay sang aton siniya nga pungsod nga si Carlos Garcia amo na ang nagbulos bilang presidente sa aton pungsod kay ti nagtaliwan na ang presidente nga si Ramon Magsaysay, no? Sa pag-abot sa March 22 sa amo nga tuig 1957, ginlubong ining si Presidente Magsaysay pinaagi sa state funeral kung sa diin gin-estimate nga nagdangat malapit 2 milyones, no? 2 million ka mga pumuluyong Pilipinhon na nagtambong sa amo nga lubong sang anay presidente, no? President Ramon Magsaysay was posthumously referred to as the champion of the masses and defender of democracy.
So subong nga adlaw mga kabombo no ginadumdum gid ang pagdaog sang champion of the masses nga si Ramon Magsaysay. No, that was November 10 of 1953. No, 68 years ago sang napilian bilang presidente, no, bilang ikapito nga presidente sa atong pungsod si Ramon Del Fierro Magsaysay. Bao may gidiri dayon sa ako no, may nag-text gidiri dayon sa ako no. Miss Just tuod ginagaliya nga ang si Moises Padilla nangin political ally ni the late President Ramon Magsaysay. Yes, very sad story no ang matudton nga kasaysayan sa mga taga Magalyon o kun ang karon ng Moises Padilla. I'm sure no all knowing na sila sa natabo sa ila sining local hero nga si Moises Padilla mga kabombo no. Ang natabo bala nga Padilla incident sa tong 1951 no. That is why may ginhimo man ini gani nga pelikula sa tong 1961 ang The Moises Padilla Story kung sa diin gin-narrate diri no. Sino nakakita sang Moises Padilla Story? Gin istorya diri ang natabo sang 1951 no. Sa nasiling na naton number 1 political ally ni President Ramon Magsaysay ang aton sing local hero diri nga si Moises Padilla no sang sadto Magalyon nga sang ulihi ang Magalyon ginhingadlan sunod sa iya sining ngalan no bilang paghatag tribute sa kay Moises Padilla no. Sang abenyo sang time nga sa tong 1951 sa nakalabot sa kay Presidente Ramon Magsaysay ang natabo angon sa kay Moises Padilla sa iya sining political ally no nga gin-torture ining si Moises Padilla mo no sa mga taga-Banwa sang Magalyon o kun ang karon nga Moises Padilla. I'm sure nakahibalugi ka mo sini sang ini nga istorya kay gin-torture ining local guerrilla fighter nga si Moises Padilla. Gin-torture ini siya sa mga mga tawo sang sadto provincial governor sa aton sini nga probinsya sa Negros Occidental nga si Rafael Lacson no. Kag ini siya ang gin pagkatapos to kundi amo na to ang yasin sitwasyon ni Moises Padilla gin ini siya gin dala sa isa ka bululngan diri sa Negros Occidental no. Pero napatay gid siya sang ulihi ining local guerrilla fighter nga si Moises Padilla. Sang gin inform na si Presidente Ramon Magsaysay angon sa iya sining political ally nga si Moises Padilla. Abin ninyo mga kabombo no, si Moises Padilla gin-torture, kung sa ano pa, ginguyod ini siya, ginguyod sa dalan. Grabe ang iya sining paguyod sa dalan, nga iya sining nga pilas, grabe no, may 14 patanan nga igo sang bala ang iya siniya nga lawas. Kag didto ginguyod siya padulong sa ila sini iya nga plaza sa Banwa sang Magalyon pa lamang sadto. Sa kag-abi ninyo sang nagpadulong diri gilayon, nag-rush ang aton sini nga presidente that time sa Moises Padilla sa Magalyon kag iya ini nga nakit-an ang iya sini nga political ally nga si Moises Padilla. Abi ninyo siya pa niya ang nagkungkung sang kay Moises Padilla no. Kag sa iya sini nga bare hands, sa iya sini mismo nga kamot kag gindala niya sa hospital ang nasambit nga guerrilla fighter nga si Moises Padilla no. Tubtob nga ti naglapnag ang balita no, nakit-an sa mga mga newspaper sa radyo na report nga ti kungkong si Ramon Magsaysay sa aton sining local hero nga si Moises Padilla nga ti patay na kag pilasyon mga kabombo. Sa amo to nga panahon 1951 ang mga pictures, mga memorabilia nga si Ramon Magsaysay nagakungkong sa kay Moises Padilla sang Banwa sang Magalyon o kun ang karon nga Moises Padilla naglanog gid niya kag bisan sa iya sini pagpadalagan sa iya sini pagka-presidente sa iya sini presidential campaign sa tong 1953 ginusar niya gid ini kay ti para sa iya mga kabombo no nga dapat nga hatagan gid sang bulig o kun ang paghatag bala sang
sang respeto sa dako man nga tawo o kung sa isa lamang ka simple nga tawo. Amo ni ang ginhimo gin-condemn gid no ang ining mga naghimo sa kay Moises Padilla hasta nga gin sentensyahan sila pinaagi sa electric chair mga kabombo no. Grabe ni ang istorya ni Moises Padilla sang karon nga banwa na nga Moises Padilla diri sa probinsya sa Negros Occidental no. Ginangot ko lamang ini mga kabombo bangod kay ti it's all about our president, the late President Ramon Magsaysay nga subong adlaw November 10 mga kabombo no 68 years ago nga napilian siya bilang ikapito nga presidente sa aton sa pungsod Pilipinas mga kabombo. From time to time, mag-feature kita diri sa mga damo pagid, no? Mga local heroes naton diri. Of course, wala labot sang famous naton nga mga local heroes sanday Tan Juan Araneta, no? Kag iban pagid nga mga famous naton nga mga heroes, no? Isa-isa ho naton diri from time to time para sa aton sa mga bag-ong henerasyon, no? Sa mga bag-ong generations naton para nga ma-appreciate nila ang aton siniiya nga maragtas no sa aton siniiya nga lugar para nga palanggaon Manila ang aton nga lugar nga makabig madinuagon ang kasaysayan sini mga kabombo. Sa kay Brenda Rodriguez, maayong hapon Miss Jazz, you are number 1. Thank you. Avid listener gid ko kag watcher sa FB Live sang Bombo Radio. God bless. Subuman si Ana Sinoro, good afternoon. Kanami gid pamatian Miss Jazz ang history. Oh, thank you no para gid ini sa aton tanan-tanan kay bisan ako gani nagaka-amazement kag nanamian gid ko no at the same time ako kag while nga gina-share ko man ini sa inyo mga kabombong aton siniiya nga mga istorya maragtas no. Jovi Sarge Amodente, watching with you here in New Zealand. Thank you so much, Jovi. Baka namin gijabalado. Ano lang kita, no? Daw neighbor lang kita, Jovi, no? Asil No Snack. Good afternoon, Miss Jazz. Watching. Thank you so much. Sige, salamat, gid, no? Iway ko na lang perming akong singa buhok. Thank you so much, Asil. No? More power on your program. Miss Jazz. Thank you, Asil. Kagasubuman si ang aton diri nga isa pagid ka nagpadala sa iya sini nga mensahe si Wella Fabiliar. Miss Jazz, kanami gali isang kasaysay ni Moises Padilla. Yes, that is why ginimuan giniya pelikula, no? Sana siling ko na gani ginimuan ini pelikula. Bisan pa ang si Enrique B. Magalona, bala sa EB Magalona, nami man ang sini kasaysaya, no? In fact, sa mga features naton sa una sa Good Morning Philippines, sa Sunday program naton, may mga features na dila, mga local heroes naton, ara man na, no? Ang mismo kadugo no sang aton sini nga the late rapper and singer and actor nga si Francis Magalona no ang iya sini nga makalululuan dila sa may banwa sa EB Magalona. Ang mismo kasaysayan ni Enrique B. Magalona isa man ina sa mga matahuman nga kasaysayan no together with the late Moises Padilla mga kabombo no. From time to time aton ina nga igalakip diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang today in history no kay amo inang aton si matudtuod yang nga kasaysayan wala labot sang aton sini nga mga life stories mga kasaysayan sang aton sini iya nga pungsod Pilipinas sa bugos nga kalibutan true to life story para sa aton sini iya nga mga bagong henerasyon kay sa aton sini nga mga may edad naman kind of refresher para sa aton tanan-tanan. For your information, FYI.
Antes pa man naton basahon ang kasaysay ni Efren, ari anay mga kabombong aton siniiya nga pag-remind sa inyo, mga palamungkutanon sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati aton, angot sa aton siniiya nga promo, ang 1-2 Panalo promo, Part 20, Year 20 na kita, no? Sang Bombo Radio ka Star FM, balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa, no? Mga kabombo kag Star Nation, ti inyo na nasaksihan as in kitang-kita sa amos ni FB Live, diri lamang sa Bombo Radio Philippines, ang adlaw-adlaw nga paghatag naton sang cash siyahan, mga kabombo, no? Ang araw-araw, balde-baldeng pa-premyo na, may cash siyahan pa, sige-sige na ang pagpanghatag sang premyo, no? Sa 3 ka mga winners every day o kon 15 winners every week. Kasi sulod sang 6 ka oras, ang premyo amo ang nagahulat sa tanan nga mga maswerte nga mga magadaog. So ano pang inyo ginahulat? Entra na kamo ha? Kay we have 6 million pesos in total prizes nationwide, no? May isa ka winner sang 1 million pesos nga cash para sa grand prize. Wo silingon, may himuon naman kita nga isa ka milyonaryo sa aton sini nga promo, no? May isa ka winner sang 1 million pesos cash para sa grand prize kag madayo na gid ang aton sini Paskwa, no? Especially sa masunod nga bombo milyonaryo nga amo na iyang ika-74, no? 74th bombo millionaire sa aton sini Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Ang mahibaluan ang ini nga milyonaryo, mahibaluan ang ngalan kung sino ang aton sini nga next millionaire, ang aton sini nga next bombo millionaire, no, sa adlaw sang Paskwa on the 25th of this coming month of December. Adlaw mismo sang Paskwa ya magahiwat kita sang aton sini nga grand draw ka magalawag kita sang aton sini nga next nga milyonaryo, no? 4 ka mga winners, mga kabombo, wala labot sa paghimo naton sang milyonaryo, may ara pagi kita. 4 ka mga winners sang tag 50,000 pesos. Amo na siyang aton sini nga regional winners for grand draw. So per regional winners for grand draw, Luzon, Visayas, Mindanao, National Capital Region. So, buot silingon, may aray man diri nga himuon nga 50,000 pesos nga grand prize winner man naton, isa sa mga premyo naton sa aton sa grand draw, no, may isa diri sa Visayas, no, kay 4 tanan ang magadaog sang 50,000 pesos. Of course, may garantisado na gid nga magadaog, no? It's a guaranteed prizes in 24 key areas. May ara 3. Diri sa aton, sa area sang Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, may ara kita 3 ka mga winners, no? Ang first prize naton is 15,000 pesos. Second prize, 10,000 pesos. Kag ang third prize, 5,000 pesos, no? Sa aton sini nga daily winners, samtang malayo pa man tong aton sini nga grand draw, kinahanglan subong pa lang, no, mapadala kita sa aton sini mga entries kay amo ini ang aton sekreto, no? Paano kita nga madali magabutan kag dako ang tsansa nga mangin milyonaryo o kon mangin winners sang 50,000 pesos nga cash sa grand draw sa December 25, kundi ang pagpadala sa madamo nga entries. Sa sulod sang 7 ka semana, mga kabombo, kinahanglan diri kita mag-aamat-amat padamo sang aton siniiya nga mga entries from week 1 nga amo na subong, ari kita sa week 1 sa ikaduhaman nga semana sang week 1 or ari kita gali sa week 2, no? Sa aton sini nga 7 out of 7 weeks, ari na kita karon sa second week, no? Sa ika-3 nga adlaw, today is November 10, ika-third day na subong sa aton sini nga second week out of 7 weeks, mga kabombo, no? So, sa sini nga mga sinimana, sa sulod sang 7 ka semana, diri kita padamo-damo sang pagpadala sa mga entries, no? Kay agod nga dako ang aton sini nga chance nga magmangin milyonaryo, hindi gani maka baton sang 50,000 ka pesos kung kita ang magabutan sa aton sini grand draw sa December 25, no? Pero sa aton sini nga mga sinimana nga ni sa 7 ka sinimana sang aton si duration sa aton sini nga promo, may ara adlaw-adlaw
nga mga winners, no? Ti nasugura na naton sa nasiling ko na ikadwa na ini nga semana, ikatatlo nga adlaw sa ikadwa nga semana, mga kabombo, nga makita ninyo sa aton sini nga Facebook Live kung paano naton gina-award ang mga winners, no? Every day, tatlo ka mga winners, Lunes, Tubtob, Biyernes, 15 tanan ka mga winners kada semana, no? So ang aton sini daily winners, no, ang ila sini nga premyo diri pa lang nga daan niya matsansa na kamo nga magabutan sa agod nga magmangin winners kita kag makaangkon kita sang premyo nga cash, no? 500 pesos na cash ang aton si premyo everyday winner kag may ara kita sang gift pack, no, ang aton sini nga grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan nga nagabalor 650 pesos. All in all, 1,150 pesos ang kabugusan nga gina-abaton sa aton sini nga daily winner each, mga kabombo. Ti tatlo na sila kada adlaw-adlaw. So every day, araw-araw may kasyahan. Diri sa aton sini kapadayon nga 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radio kag Star FM. Bombo Radio Philippines, no? Sa aton sini nga mga mechanics, sa send-in promo mechanics naton, may nagapamangkot sa aton, no? Mes just amo manggihapon ang himuon sa paghimo sang aton sini nga mga entries. Yes, it is still the same 20 years na subong ang aton sini nga 1-2 Panalo kag kon naga-entra kamo sa sulod sang 20 ka tuig na nga promo naton, memorize na ninyo ining aton siniya nga mechanics, no? Siyempre, agon nga makapasakop kamo, bakal kamo sa aton si mga required proofs of purchase, ang aton sini nga himuon bilang mga proof of purchase, no, sa aton sini nga promo sponsors, no, sa mga supermarket, groceries, kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sini nga area, no? Nagsugod ang aton sini nga promo sa November 1 kag magatapos ini sa December 25 sa aton sini nga grand draw. Ti sa puti ninyo nga sobre, I'm sure, no, inyo na iniyan na memorize, isulat syempre, no, to refresh sa aton siniya nga mga nagapinamangkot sa gihapon, isulat sa aton siniya nga white envelope ang inyo sini nga ngalan, address, signature, ang inyo sini nga contact number, ang proof of purchase, ang week number, titles ng promo kag ang ngalan sang Bombo Radio kag Star FM station sa inyo sini nga lugar, just like diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Kag kinahanglan ang inyo sini iya nga entry siraduhan gid sa maayo ang mga envelopes sa gud indi madula o kung mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini, no? Adlaw-adlaw matsansa kamo nga magadaog sa mga dalalagko nga mga papremyo Lunes, Tubtob, Biyernes, ina mga kabombo. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sang Bombo Radio kag Star FM nga malapit sa inyo sini nga lugar, no? Pamatian ninyo, bantayan ninyo kay sa aton sini iya nga everyday nga pagpamati may ginalawag dira ang aton sini nga mga designated drop boxes, no? Gimpapalapit sa inyo sini nga mga lugar agod mangin hapos na lamang sa inyo kay ti may pandemic sa karon para hindi pagid ka mo mag-travel nga magkadto diri sa Bombo kag maghulog sa inyo siniiya nga mga entries, no? So amo ina mga kabombong aton siniiya nga himuon, no? Tatlo ang mga magadaog adlaw-adlaw humalin Lunes, Tubtob, Biyernes, mga kabombo. Ano naman ang aton siniiya nga mga produkto, mga kabombo, no? Everyday may mabaton ako yung nga mga pamangkot pati sa aton siniiya nga mga produkto. Ang aton sinimuon bakal kamo sa mga masunod naton nga produkto nga among himuon naton bilang proof of purchase, no? Una, ang Silver Swan sukang puti, sarap asim, no? Silver Swan, wow sarap, all-in-one seasoning, siguradong wow. Kag syempre pa ang Orocan, araman, ang Rexona, araman, Alfonso Brandy, our Florete Pawn Shop and Jewelry, kag syempre araman ang Panyawan. Sa bayan sa Panyawan, ang Panyawan, said Panyawan, basta Panyawan Manunggal, ang aton sa proof of purchase nga usaron isa lamang ka empty blister pad o kon banig sang Panyawan Luyang Dilaw, plus mangosteen, plus Makabuhay food supplement capsule o kon Panyawan Banaba o kon garlic, plus Makabuhay food supplement capsule, equivalent na ina sa isa ka entry, mga kabombo, no? Sa bahay naman sa aton sa Our Florete Pawn Shop and Jewelry,
your Diamond and Pearl House, no? Ang aton siya proof of purchase isa ka coupon for every 100 pesos purchase sang jewelry, watches, so kung bisan ano lang nga pawned item, mga kabombo, no? Kag syempre pa mga kabombo, sabay naman sang Alfonso Brandy, no? Ang aton siniyang produktong Alfonso Brandy gets ang lasang hanap mo, isa ka bottle cap sa bisan ano nga size sang Alfonso Brandy Light, Platinum, Zero, or Solera. Isa naman ina ka-entry, mga kabombo. No? Sabay naman sa Rexona, use Rexona after every bath, hataw para hataw sa galaw, isa ka-empty sachet sa Rexona Dio Lotion, sa bisan ano lang nga variant, equivalent na ina sa isa ka-entry. Isa man ka-empty regular sa Rexona o kung junior roll-on, sa bisan ano lang nga variant, isa naman ina ka-entry. So hapos lang gid no, sabay sang Orocan, maayos ang buhay mo, isa ka sticker o kung coupon nga may nakapagkit sang tanan nga Bombo Radio promo titles, pwede na ina magamit sa isa naton ka-entry. So damo-damo lang ang inyo si paghimo mga entries, agod nga damo man ang chance nga magdaog, no? Sabayan sa aton sing Silver Swan, sukang puti, sarap asim, kag Silver Swan, wow sarap, all-in-one seasoning, siguradong wow, isa ka empty stand-up pouch, so kung label sang Silver Swan vinegar, plus 1 empty sachet sang Silver Swan, wow sarap, 8 grams, so kung 4 grams, equivalent na ina sa isa ka-entry. So ano pang inyo siniginahulat? Gusto ninyo nga lawagon na inyong ngalan bilang milyonaryo this coming Christmas Day, December 25? Di subong pa lang nga daan, no? Padamo-damo na kamo padala sa inyong mga entries sa sulod sang 7 ka semana. Kay ang hindi magabutan ninyo sa aton sa daily draw nga mga entries, amo na siya ang ipasakop naton sa aton sa grand draw. Pero sa subong pa lang yati, kinanglan damuon nyo na ya sa daily draws naton, pa ang padamo-damo ang entries, agod nga sa daily draws naton, ya, daog na kamo, no? Antes pa man sa aton sininga ginayapa-yapa, no? Nagayapa-yapa kita, agod nga mangin milyonaryo kita, ti dako gid ang tsansa, no? Wala sang imposible sa mga tawo nga nangin mapisan, no, sa paghimo sa mga entries. So amo lang gid na ang sekreto, dapat mapisan ka magpamati sa Bombo Radio kag padala sa madamo nga mga entries. No, mapisan sa paghimo mga entries, for the more entries you send, the bigger your chance of becoming a millionaire, mga kabombo. So 1, 2, panalo promo sang Bombo Radio ka Star FM, balde-balding pa premyo na, may cash siyahan pa with 6 million pesos total prizes nationwide. Philippine Standard Time, 50 minutos na ang nakalipas, no, sa takna nga alas 2 sa hapon, mga kabombo. By the way, si Jaime Zolita Econar, nagapamati man, kag nagasiling hi. Miss Jazz, hi sa imo, Jaime. Si Ellie Gualingco, good afternoon sa imo, Ellie. Miss Jazz, abi mo, suno pa kay Ellie, tuman kasubo sang pagkamatay ni President Ramon Magsaysay. Si Nay Ellie is now 79 years old, sang barangay Tabunan, nakahingabot gid sang pagtaliwan sang aton anay presidente. Ikapito nga presidente sa aton si Pungsod nga si Ramon Magsaysay, mga kabombo. Thank you so much, no? Ellie Gualingco, gin-share niya diri ang iya siniyang nga gamay nga naibaluan angon sa kay the late President Ramon Magsaysay, nga sunod pa sa iya tuman kasubo gid sang pagtaliwan ni Presidente Ramon Magsaysay. Thank you so much, Ellie Gualingco, no, sa imo sini nga pag-share mandiri. Kag si Brenda Rodriguez, may hapon, Miss Jazz, your number 1 avid listener kag FB Live watcher from Rojas City. God bless. So, sa imo man, Brenda, God bless you also, no?
Likewise, kag subong man sa ibang pagidila naton nga mga nagpadala sa ila siniya nga mga mensahe. Yani na ang aton sini nga sulat nga pagabasahon ginpadala sa aton si utod nga nagapakilala lamang sa kay Efren. Si Efren is 39 years old kag taga Bacolod City. Ang kasaysay ni Efren iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Efren, nagapaulo igon sa 39 anyos kag taga Bacolod City. Nagsulat ako Miss Jazz bangon luyag ko magpangayo sang laygay sa imo sininga programa. Angot ini karon sa problema ko sa akon asawa nga tawgon ta lamang sa kay Marvey. Miss Jazz, mabuot ining akon asawa. Rason man nga, sa madamo ko sadto nga ginpangaluyagan nga mga babayi nga akon man nanginobya. Siya gid ang akon siningagin seryoso, bangod mabuot ini siya kag responsable. Labinagid sa pag-atipan sa amon si tatlo ka mga kabataan. Labinagid man bilang akon sininga asawa. Tuman gid siya ya Miss Jazz ka matinatapon ang akon nga asawa nga si Marvey. Sadto Miss Jazz nagatrabaho ini ang akon sini nga wife, pero sa nagtatlo na ang amon sini nga makabataan, ginpauntat ko ini siya Miss Jazz, kedo kabudlay na sang iya sini nga sitwasyon. Pero abi mo Miss Jazz naglalain gid ni si Marvey bangod hindi siya luyag nga maguntat sa iya sini nga trabaho. Kay sunod pa sa iya pila ka adlaw kon wala taman gid pangayo kon anong matabo sa imo, wala gid taya sang sandigan, wala gid ako sang palangitan-an. Pero Miss Jazz akon gid desisyon ang nagpangibabaw. Gimpauntat ko gid si Marvey agud lamang sa amon sini iya tatlo ka mga kabataan kay tag isa man lang katuig Miss Jazz ang agwat sa amon sini tatlo ka mga kabataan. So sadto Miss Jazz naglalain gid ang akon sini nga asawa. Pero wala siya sang may mahimo kay kasubmissive man ni Miss Jazz ang akon asawa. Mabuot, mapisan, responsable, matinatapon, kag palangga ni gid ko sini ang halos tanan ko nga mga kinanglanon sa sulod sang balay sa adlaw-adlaw nga tanan Miss Jazz. Ang asawa ko ang akon sini nga ginasaligan. Sa prangka nga sugilano Miss Jazz, ako ang una nga nagka-problema. Ako ang una nga nagtinunto sa amon siniiya nga pag-asawahay bilang mag-asawa. Amo ni ang ginsuguran sang dako namon nga problema. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, nagkabisyo ako sa isa ka babayi. Ining babayi sadto nanginobya ko man ini Miss Jazz. Ugaling kay ti wala naman kami ni dugay na kag duwa pa lamang sadtong amon siniiya nga bata sang akon sining asawa nga si Marvey sang liwat nga nag kitanay kami ining akon sini nga former nga girlfriend. Bangod siguro Miss Jazz kay ti gwapa siya sa gihapon kag very friendly gini siya Miss Jazz. As sunod pa sa iya sa nagkitanay kami sining babae nga ni nga hindi ko lang paghingalanan. Sunod pa sa iya, single siya, Miss Jazz, sa gihapon. Kag abi mo, nakibot kid ako nga sa amuto ang iya siniya nga itsura, kag nagatrabaho siya, Miss Jazz, nakatilaw siya trabaho sa Manila, although taga diri na siya sa Negros, sang pag kitanay namon liwat, Miss Jazz, sa nasiling ko na, duwa pa lang tong amon sini kabataan, sa nakitanay kami liwat, nag-cross ang amon sini liwat nga banas. Abi mo, Miss Jazz, nakibot ako, nga wala siya sa gihapon, sang nobyo o kung sang bana. Namakot ako sa iya, kaya nakaistoryahanay kami, kang naghagaray kami Miss Jazz,
sa malapit nga Kalan-an, dito kami Miss Jazz nag-istoryahanay. Suno pa sa akon si ex-girlfriend nga nagtuad siya sa akon Miss Jazz samtang nga nagakaon na kami sa isa ka restaurant diri sa may Bacolod. Nagtuad siya sa akon nga bangod kay wala pa niya kuno ako nalipatan. Dito Miss Jazz nagsugod ang akon si liwat nga pagka-interest sa akon sini nga ex-girlfriend. Di syempre Miss Jazz naglalain man ko una-una bangod kay ti nakitaan ko bala kon anoya ka responsable kag maayo nga klase sang asawa ang akon sining asawa nga si Marvy. Pero sang uli Miss Jazz ining akon si ex-girlfriend nga nagkitanay kami liwat. Daw siya gid balay naga pamilit balay nga makakitanay kami kag siya man gani naghambal nga kung pwede makabisita siya sa amon sini iya nga balay. Di sadto nga amo to pala nga daan Miss Jazz ginkulbaan na ako kay sining ko base bala makit-an niya kung ano ka mainanggaon ining akon si ex-girlfriend kag makit-an sang akon sining asawa nga si Marvy kag sa ngalan pala nga daan nga ti do may mutual understanding naman kami sa akon si ex-girlfriend nakulbaan ko nga base bala mahibaluan sang akon si asawa nga si Marvy. So ginsekreto namon Miss Jazz ang amon liwat kapag kilit-anay sang akon sini nga ex-girlfriend. Sa malipot nga pulong Miss Jazz, liwat nga nabutangan sang ikaduha nga kaygaynan ang amon sini iya nga relasyon apisar nga ti hindi na pwede kay ti may asawa na ko sa amoto nga panahon kag duha na ang amon sini mga kabataan ni Marvy. Pero ti anhon ta Miss Jazz kay natabo ato hasta na lang no sa malipot nga pulong naibaloan gid sang akon sini nga asawa, Miss Jazz nga si Marvy. Nakalabot sa iya sini igdulungog kag amo ining rason ko nga anga nag-ilinaway kami nga duwa. Ang malain pa karon Miss Jazz bangod kay siguro tuman gid ang nabatyagan nga kasakit sa akon sining asawa nga si Marvy. Dili ko nakit-an nga nagsugod pagwapa ining akon sini iya nga asawa nga si Marvy. Amo ni sa karon Miss Jazz ang akon problema kay ginapangita ko na nang bala ang sadto nakilala ko nga Marvy nga asawa ko nga masami lang yan nagatiner sa balay makagwa man ina kung may mga balaklon nga kinahanglanon sa amon sinisulod balay hindi gani kung magwa na siya upod ginang amon sing mga kabataan kay ti nadugangan na isa ang amon sini nga bata sa amo to nga panahon sang time nga wala pa niya abi Miss Jazz ni baloan nga may ara ako sang kung may ara ako sang isa pagid ka nangin ka relasyon kag naibaloan niya man ngati kilala nini ang akon siniya nga ex-girlfriend ti amo to Miss Jazz eventually nakalabot sa igdulungog sa akon siniya nga wife ang amo to nga pagpakigrelasyon ko sa akon si ex-girlfriend kag diri nagsugod ang amon sini nga problema. Grabe gid Miss Jazz ang kasakit nga nabatyagan sa asawa ko. Kag sa subong, Miss Jazz, ako naman ang nagka-problema sa asawa ko. Bangod kay nagsugod na nga diri, Miss Jazz, masami nga wala na nagatiner ang akon asawa sa amon sini nga balay. Masami siya nagaupod sa iya sini nga mga barkada. Kag masami man nga nagakagabihan. Kag abi mo Miss Jazz, ang amon sini nga mga kabataan natingala gid kun nga aamo ini ang ila sini nga mama. Ako naman Miss Jazz sa karon kay ti bangod sa to ang ginuntatan ko ang akon relasyon sa akon si ex-girlfriend kay jutayan lang nga layasan ako ni Marvy. Bangod sa iya sini iya nga pagkahibalos ang akon sini nga extra nga pagpakigrelasyon sa akon si ex-girlfriend. So Miss Jazz ang pagkahibalos ng asawa ko diri nagsugod nga daw nag-wild, nag-rebelde ang akon si asawa nga si Marvy. Samtang ginasulat ko ini Miss Jazz, amo ini karon ang akon nga problema. Masami siya nga nagagwa, nagaupod siya sin mabarkada, kag masami lang siya nagaabot sa balay nga gabi na, apisar nga may pandemic Miss Jazz sa tudtud lang, upod lang sila sa iya siniya nga barkada, nga ang isa nila ka barkada, medyo hindi man layo ang ila sini nga balay, dira sila nagatipon Miss Jazz. Kag may nakitaan ako nga pilaman ka mga lalaki, Miss Jazz, nagaupod sa akon sini nga asawa kasi ila si barkada.
nagainom sila, Miss Jazz. Doon nasakitan bala ako, Miss Jazz, sa makita ko kag sa nagakatabo karon sa akong sing asawa nga si Marvy, kay ako gina kay balo nga ako amo ini ang iya sini nga rason. Ang akon sini nga una nga pagpakigrelasyon sa iban nga babayi, rason nga ti ginhimo niya man ang ginhimo ko sa iya sadto, Miss Jazz. Kag sa prangka nga sugilano nasakitan ako, wala ako nagabatsyag sang kainit sa asawa ko. Naintindihan ko ang kung anong ginahimo niya. Pero Miss Jazz, ang akon sini karon nga problema kung paano ko nga istoryahon ang akon sini iya nga asawa angot sa ginahimo niya. Nga daw naga-rebel siya sa akon bala, Miss Jazz, nga sadto hindi ni among asawa ko. So nasiling ko na gani, Miss Jazz, ang asawa ko nga si Marvy mabuot, responsable, kag wala niya nagalakat, nagatiner niya sa balay, kag maglakat man ini, may baklon lang kung ano ang amon si makinahanglanon sa sulod sang balay. Pero sa karon, Miss Jazz, amo ning akon problema kay nasakitan ako no sa ginahimo sang akon sining asawa sa prangka nga sugilanon, pero naintsendihan ko man siya, Miss Jazz. Nakaistoryahanay na kami ni Miss Jazz, ni Marvy, sang time nga naghambal ko nga wala nagi kami sang amo nga babae nga to. So, ginhambalan ko siya, nangayo ako sang patawad sa iya. Pero ugaling, Miss Jazz, kay may nagalabot sa iya sini nga mga chismis bala nga suno pagani sa iya hasta subong kuno nagaluib ako sa iya. Kay nagakit-anay pagig kami kuno sang ako sing ex-girlfriend. Sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, sang time to nga istorya ko ang akon sini nga asawa, kag nangayo ako sang patawad, wala na kami to. Sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, ang tudtuod, wala na kami sa akon sini iya nangin karelasyon ang akon si ex-girlfriend. Kay ti siling ko, nakamarasmas bala ako, Miss Jazz, at importante sa akon siniya nga pamilya. Kag diin pa ako makapangita sang asawa kaangay ni Marvy. O galing, Miss Jazz, amo ini karon ng akon problema, pangayuan ko sang laygay sa imo, parte sa pag-wild, pag-rebel karon sa akon sining asawa sa akon, bangod sa iya pagpati nga sa gihapon, nagapakikita ako sa akon sini iya nga ex-girlfriend, nga nagkarelasyon gid kami, Miss Jazz, before. Pero sa prangka nga sugilanon, wala naman kami, Miss Jazz, sa tudtuod lang. Wala na kami ni sang akon si ex-girlfriend, kay ako mismo ang nagdesisyon. Miss Jazz, anong akon si buhaton palihog atagi ako sang laygay, ang tagpadala si Efren, 39 years old, sang Bacolod City. Very young, no? At the age of 39, very young couple, si Efren kag si Marvy. Sana siling mo na gani, Efren, no? Naintsendihan mo ang imo sining asawa nga si Marvy. Kay suno pa sa imo, ginahimo lang karon sang asawa mo si Marvy ang ginhimo mo sa iya. Amo na blang ginatawag sa subong nga panahon niya, equal footing na, no? Kung ano ang mahimo sa mga lalaki, pwede man nga mahimo sa mga babayi, no? Amo na subong mo, no? That is why nga may tingog na gidya subong ang mga kababaynhan sa hindi lamang diri sa aton pungsod Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan. O galing kay ang ining sitwasyon niya ni Efren angon sa asawa nga si Marvy, medyo masakit-sakit ini. Although sa kay Efren, no, nakamarasmas siya, naka-realize siya nga sala ang ginhimo niya nga pagpakigrelasyon during sa ila sini nga marriage ni Marvy, sala gid no, kag fortunately nakamarasmas man si Marvin kay ti siling niya kung nakahambal siya nga diin ka pa makapangita sang asawa kaangay abi ni Marvy, amo na nga mabuot, responsable kag matinatapon, no, kag mapinalanggaon bilang iloy sa ila sini nga mga kabataan kag bilang asawa niya. Ugaling kay ti bangod sang mga nagalabot nga mga kutso-kutso sa kay Marvy nga suno pa kay Efren, wala naman sila sa iya sini nga ex-girlfriend to nga nagkarelasyon niya lately abi. Kag sang nag-istorya na si Efren si sini nga wife nga wala na sila, wala na gid. Ugaling kay si Marvy nagabaton sa mga kutso-kutso, mga balita, chismis, nati padayon kuno suno pa kay Efren nga padayon sila iya nagakit-anay sa iya sini nga ex-girlfriend. Rason man
nga amo ini karon nga ang ginarebelde ni Marvy, no? So sunod pa sa imo na intindihan mo ang ginahimo sa imo si asawa, pero ang mahambal ko lang sa imo, Efren, bilang iya sini nga husband, kinanglan matapna na ini, no? Matapta na ining pag-wild o kung rebel sa imo si asawa, kay ti sa prangkang sugilanon, past is past, sunod pa sa imo, wala namang kamo sa imo si nga ex-girlfriend nga nakarelasyon nimo, no? So ang imo diri himuon bangod kay ti siguro ang mga friends niya man nga upod sa gwai, amo man ang nagagatong sa iya nga ti nagakita na sila gyapon sang banda mo sa iya sini nga ex-girlfriend nga naging karelasyon niya para nga makaupod nila si Marvy, no? Sa pag-inom, kung ano man da ila sinaginahimo nga sunod pa sa imo, nagakagabihan niya si Marvy kag masami lang siya nagapagwapa, no? Sa una pa lang nga pagtan-aw ti syempre sort of pag-ano sa imo, no? Pagbalos sa imo, Efren, kay ti ginhimo umban sa iya mo kag sunod pa sa imo nasakitan gid ang imo si asawa. Sino ba lang asawa nga hindi masakitan man kung mahibaluan mo ay imo sini nga bana may extracurricular nga activity sa iban nga babayi. Hindi bala, no? Ti masakitan gid o galing kay si Marvy amula ni guro kay kabuot sa iya ang iya sini nga ginabatsyag nga kasakit, no? Nagrebel siya amo na nga ti permi lang siya nagagwa, permi lang siya iya nagakagabihan upod siya si mabarkada, nga may mga barkada siya iban pagid mga lalaki. You have to talk to her, no? Prangkahon mo siya, Marvy, ano gid ang problema nga aga amo ka sini. Nakapangayo ka naman mapatawad before, so subong pangayo ka patawad, Efren, no? Istoryahon mo si Marvy, rescue her. Kay ang iya ni subong, nagaano lang siya mo, naga-rebel lang ni siya sa imo, gusto niya lang ni magbalos sa ginahimo mo sadto sa iya, sa ginhimo mo sadto sa iya, nga nasakitan gid siya. So, istoryahon mo ang imo si asawa, kag prangkahon mo siya, pangayo kaliwat sang patawad, prangkahon mo siya, nga hindi na matuod nga nagakita na pa kami sa ako si ex-girlfriend. Hindi na matuod kay i-assure mo sa iya nga wala na kamuya sa imo sini nga ex-girlfriend, wala na kamuya sang kaangtanan, kag ginapili mo na ya nga i-strengthen ang inyo sini nga pamilya, i-rescue mo ang inyo sini pamilya, kag kabay pa kuntani nga mapa-intindi mo kay Marvy nga I need your help, no? Kung ano man ang nahimo ko nga sakit sa imo kag sa karon ginahimo man sa akon, I'm sorry, no? Pero kabay pa nauntatan mo na ini for the sake sa aton sini mga kabataan, no? Istoryahon mo si Marvy kag i-assure mo sa iya nga wala na gidto ang imo sini iya nga karelasyon, no? Nga ex-girlfriend mo man sadto, no? I-assure mo siya kag istoryahan na gid kamo kag kabay pa, no? Pangamuyuan mo ni ang imo sini iya nga pamilya, Efren, no? Don't forget to pray kay kabalugi kita nga ang pagpangamuyo isa ina kadako nga taming sa paghatag sa aton sang solusyon sa aton sa mga problema. Kanugon sa inyo siniiyang relasyon sa imong asawa. Kag kanugon kay ti sunod pa sa imong asawa mo is a very good kind of a wife, responsible kag matinatapon kag mapinalanggaon. So I'm sure, no, ang iyan niya balos lang ni sa imo, rason man nga pwede gid nga mabalik, no, ang kinaandan nga Marvy nga ti amo na wala nagagwa sa balay, no? Istoryahon mo gid si Marvy, hindi mo siya pagpabayan, hindi mo siya pag-ialaw nga malulong na sa iya sining mga barkada kay base bala eventually hindi na gid mauntat aya sini iya nga pag-upod sa iya sining mga barkada kag hagay na lang nga inom to the point kati mangin ipangitao na sa iya sining nga lawas, no? As early as this, samtang may panahon pa, istoryahang imo sing asawa, ask forgiveness again and again kung pwede pa lang, no? Pangayo ka sang patawad kag istoryahon mo siya nga come on, let's strengthen again our family, let's rescue our family and I need your help, Marvy, kabay pa nga himuon ta ini, no? For the sake sa aton siman mga kabataan, and tell her that you still love her, that you love her very much. That is why ang gusto mo nga i-rescue ang inyo sining nga relasyon, no? Kinanglan subong na, no, Efren? Kinanglan now na.
Salamat kid Efren sa imo si matahom nga kasaysayan. Kung kamo mayroon ang kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid i-send i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sang panahon mga kabombo Efren, salamat gid. Wala kita sang panahon, ari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Ecclesiastes chapter 3 verses 9 to 14. Especially mga kabombo sa verse 14, no? Nagasiling sa English nga pulong sa aton sa iyang words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. What do workers gain from their toil? I have seen the burden God has laid on the human race. He has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in the human heart. Yet no one can fathom what God has done from beginning to end. I know that there is nothing better for people than to be happy and to do good while they live, that each of them may eat and drink and find satisfaction in all their toil. This is the gift of God. I know that everything God does will endure forever. Nothing can be added to it and nothing taken from it. God does it so that people will fear Him. No? Kanami isang mensahe that wait for the Lord, be strong and take heart, and wait for the Lord sa Psalm 27:14. No? Kag dira man nagasiling, tahom-tahom ni ang sa verse, verse 11 sa Ecclesiastes chapter 3 verse 11, that God has made everything beautiful in its time. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. But before that, ari anay, isa ka breaking news. May panibago kita nga hepes sang Philippine National Police. Mga kabombo, ara sa aton sininga linya si Bombo Jairi de los Reyes. Mga kabombo, okay? Dali lang gid. Sinasiling na naton sa Ecclesiastes chapter 3 verse 11, God has made everything beautiful in its time. O kadami, no? God's time, God's will is always perfect, and God's will is always beautiful. Kung maghulat lang kita sa will sang Ginoo ya, perfect ginaya, no? I'm sure ako, ikaw dira, no, may makarelate man sini, akong kisa, nagauna kita sa gusto sang Dios nga matabo sa aton si kabuhi. Ang aton sinibala nga human will, nga among aton sini ginapangibabaw, kay gusto ta mo, no? Gusto ta nga matabo, pero bangod kay hindi pa ya time sang Ginoo, hindi pa perfect time para sa perfect will sang Ginoo matabo sa aton kabuhi. Amo na nagaka-problema kita, no? Kag amo na akong kaisa maka-realize na lang kita sa ulihi nga hindi gali amo ang aton siniiya nga mga desisyon sa aton si kabuhi. Bangod kay wala naton ginhatag gintugyan sa aton sa aton sinimahal nga makaako. Okay? Ara na si Bombo Jairi de los Reyes sa aton singa linya angot sa napilian naman karon pagpungko sang bag-o nga hepe sang Philippine National Police. Bombo Jairi, come in. Bombo Jazz Mayara na sanggin talana nga magabulos kaya PNP Chief General Guillermo Iñazarno bangod magantiro ini Bombo Jazz mangina 56 anyos na ini sa palabuton nga Nobyembre 13. So Bombo Jazz gina talana nga magabulos bilang PNP Chief si Police Lieutenant General Junardo B. Carlos Bombo Jazz. So ini si Police Lieutenant General Junardo B. Carlos ang nagikan sa Bombo Jazz sa PNP PMA class 88. So antes ini nangina antes ini magapungko bilang PNP Chief sa Anay Bomboja sa nagpungko man bilang director sa DIPO wala Bomboja so Directorate for Integrated Police Operations sa Bisaya subong man sa Southern Luzon. So madamo man Bomboja ang inagian sining ni Police Lieutenant General Junardo B. Carlos antes ini labot sa pagka PNP Chief nga pati kayo nun na mag-retire na si General Iñazar Bomboja. So siya Bomboja sa mag-serve bilang ika-27
nga chief ng Philippine National Police. Okay. So, dugang nga detalye Bombo Jazz na bantayan lang sa mga public affairs programs ng Bombo Radyo Bacolod. Tagitan din sa newsroom, ABC Bombo Jairi de los Reyes, para sa Pamsang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Dugang nga detalye, na kompleto nga detalye, may kantanan sa magabulos nga hepe sa Philippine National Police, mga kabombo sa pila ka mga public affairs programs ang DYWB Bombo Radyo Bacolod. Siga po rin ang inyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo!